Si Veneranda Ortonio may kabudlayan gawa on their part nga kung ining ginapaagi lang tanan sa module o kung modular classes sila pa mismo nagakadto dito ug mas bintaha sunod sa iya kung face to face kay ang maayo diriya kay ano ang query o kung pamangkot sang estudyante gilayon nga masabat action nila. Oo, kag magiyahan ang mga estudyante. Ari ang pahayag ni Veneranda Ortonio. Nasunod man namon ang ginapangayo nga mga protocols, ang mga requirements sang DepEd kag sang EOC. Kami ang gin-choose sang amon nga SDO Bacolod City. So, nag-comply lang kami kung ma-qualify kami kung hindi. Sa sunod sa nga classroom, pila gid ang requirement? But 20 lang kung lecture ang amon nga senior high school, 12 lang kung workshop. Alternate lang nila kasi 1 week face-to-face, then blended learning for the next week, and another set of students naman for the next week and another set. Yes, klaro nung ta, ini is only for grade 12. Oh, grade 12 to, lang. Other. Wala lang, blended lang sila learning gyapon. Magkala ko kita ma'am. Hopefully, For at least when the public healthy security is ensured na, mabalik kita siguro. ano ang mga pagsulundan ta sa sunod sa eskwelahan? Amo mo na sa gihapon na kinanglan may mga signages kita, wear mask, sanitize, hand wash, social distancing. And with that, sa sunod man sa gulutuan, all day ang mga estudyante gid lamang ang pasunod. Oo, kagang maestra. Ang maestra pat ang requirement dapat fully vaccinated ini mo. Oo. Happy to That's why ang sa out of 150 namon, 40 lang gid. ano ang bintaha sa face-to-face class compared sa blended? Siyempre, sa mga istraya, ang preparasyon namon mas mahapos kung face-to-face. Sang sa modular, kay kami diri sa Alangila National High School, kami ang nagakadto sa lugar sang amon mga estudyante nga malapit sa magkuha sang module. So mas nabudlayan siguro gid nga masigini continue ang amo sini nga sitwasyon. Kag syempre ang mga estudyante mismo nagasiling nga mas maayo gid ang may interactions with the teachers and their co-students. Kung may mga questions sila about sa lessons nila, mas mahapos kay direct dayon ang pagpangayo nila sang answer. Especially ang sa TVL nila kay kinahanglanon gid ang skill development. So na Rex ang kabahin gid lamang isang pahayag isang principal nga si Madam Oronyo. Ang nakitaan tato kagina ang distansya medyo konti dapat 1 meter ato sobras 1 meter 2 meters Aksyon Rex ang distansya sa kada estudyante sa isa kaga isa. So at least safe man suno sa iya. Now sa dugang paginaton nga balita Aksyon na Rex sa karon ginahulat na lamang sa mga kapulisan sa idalom sang EB Magalona Municipal Police Station ang pamilya ni Melvin Sibulanyo, 42 anyos, taga wari-wari siya Aksyon na Rex New Lucena sa Iloilo nga napatay sa aksidente nalikdan nga Biyernes December 3 of 2021 sa National Highway sa Barangay Damgo sa banwasang EB Magalona. Nausunod diri kay Lieutenant Minardo Ilyaga ang Deputy Chief of Police ang EB Magalona Municipal Police Station. Pero managid lamang Action Rex ang any member of the family sang Sibulanyo ang ginahulat para mapasaka na ining kaso sa Provincial Prosecutor's Office. Ang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide batok diri kay Alan Soberano taga barangay o kana Purok Paglaom barangay Mansilingan diri sa siyudad sa Bacolod matapos kahapon nga adlaw ginhilway sang mga kapulisan after sang 18 hours nga reglamentary period. Ato is Action Rex at least para may background, may balontang background. Sa itong Biyernes, December 3, 10:30 sang aga, aksidente nga nabungguan sa Toyota Revo. Ang ining motorsiklo nga ginamaneho abi ni Sibulanyo, halin ni siya sa north going to south direction. Samtang ang Revo naman ginamaneho ni Soberano, halin siya sa south going sa north nga direction and along sa center line na sang National Highway sa Barangay Damgo.
accident ini nga nabungguan ni Soberano ining motor sa biktima Aksyon na Rex. That is why sa nga gindala ini sa Teresita lando ni Provincial Hospital. Ini siya ang gindeklarar nga dead on arrival pagi diriya sa deklarasyon man ni Dr. Vicente Iturriaga. Now, gagin payag man diri ni Iliaga Aksyon Rex nga koy kumulaps na ang ining period of detention ti ila na lang iga pasaka ang kaso through regular filing kaginhilway na lamang ang ining suspect kay nahadlok man sila Action Rex base sila naman ng balikan. That is why ilan Pila gani 18 hours of detention to? Sir, after 18 hours of Tisan detention. o nag-18 ni Action Alvin? Nag-18 siya kapon sang aga. Kapon sang Domingo? Oo, Domingo sang aga. Alas 6 pasado hilway na in Action Rex. Actually, Kay wala mapirmahan ang tanan nga affidavit nga nag-file. Punta ni iya, sir. Wala pa na pirmahan ang affidavit. Kay may reglementary period pa na mo. Oo. May regular detention, tapos reglementary period. Kung mahingagaw ma-file, kay tinatabuan to, ano ganito, aksidente, Biyernes? Biyernes, alas 10:30 sang Galing aga. ti Saturday kag Sunday, may opisina man na, di ba? Oo, basta Hindi man nila ma-file na eh. Galing kay ti sigurong pamilya, basi na lang alang, basi ginuna pa na mahimos ang bangkay sini. Pero ang pamilya din subong? Ang pamilya Aksyon na Rex, aray subong sa syudad sa Bacolod sa may St. Peter Dampi. Nagpadulong sila lin sa New Lucena. Oo, ayun sila sa New Lucena. Subong gani nga adlaw, medyo masako man sila sa asikaso bla Action Rex, pag-areglar sa mga dokumento. Kay plano nila, dalon ang bangkay sining ila sining himata nga si Melvin Sibulanyo dito sa New Lucena. Kung matapos within the day, sunod sa ila, nga dalon nila galayon ang ining bangkay sang ila himata Action Rex. Di ganito sila sa New Lucena? Sa may wari-wari. Wari-wari? Oo, sa may wari-wari. Tingari na di ang utod yaw? Amo ni ang gina-investigaran karon sa mga kapulisan Action Rex. Basi may ginkantuan lang Oo, basi may importante lang nga bagay nga ginkantuan nga nakalabot sa dito sa may Sige. area sang Ibi Magalona. Alright, Aksyon Rex report gikan sa patrol ni si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Las 12:25 ang aton oras. Daligi lang Aksyon Dale Salazar, Life Extension Super Fiber. Anay kita, no? May connection. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtaran sa presyo sang palupok blaho. May gamay nga pagsaka pagkuha sang permit sa Bacolod Firecrackers vendors. Nagapadayon pa. Yaring countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Action Rex, may aragid man sang gamay nga increase ang presyo sa ginabaligya ng mga firecrackers sa pyrotechnics dito sa mga sa buong holiday season. Action Rex. Ini ang ginpahayag sa man staff officer kag miyembro sa association no sa mga palupok no nga mga negosyante dito sa may siyudad nga si Sir Melchor Dariada, residente ni siya sa barangay Singkang Airport. So according to Action Rex, kung sadto mabakal naton ining ang pwetes mula Action Rex nga mo ginahisa sa mga common
ng mga palupok na ginausara subong holiday season. Last time, mga 7 pesos niyang kada stick Aksyon Rex, pero subong nag-range ng presyo sa 8, 9, kag may araman na napulo ka pesos Aksyon Rex. Depende sa kalabaon sang puwetes. Sabay naman sa triangulo, kung before, mabakali niya isang 80 pesos, subong 100 pesos na Aksyon Rex, isa ini siya kapak, 100 man kabilog ang unod sining triangulo, kay sadto 60 pesos din lamang ang ginabaligya sa aton sining mga firecracker vendors diri sa may syudad sa Bacolod. Ginehemplo man, isugariada nga ang whistle bomb from 5 pesos, 7 pesos na ini karon Aksyon Rex ngati mayara sa 2 pesos nga increase according sa iya. Kay tatlo ni Aksyon Rex ka mga sources ang ginakuhaan sa mga palupok diri sa may Bacolod City. Una diri sa may Barangay Vista Alegre, sa may Banwasang Tinigarana, kag dito sa may Bulacan Aksyon Rex. Gin-explain diri ni Sir Gariada ngati ang pag-increase sang presyo sang halos kalabanan ng mga palupok. Bawod Aksyon Rex nga ang mga chemical na ginausar nila dumera sa mga restriction mula sa pag-import Aksyon Rex or pagpasulo diri sa Pilipinas, like may nagakuha sila material dito sa may Estados Unidos, meron sa China, nga daw halos Aksyon Rex nga makaabot diri sa may Manila, and then from Manila i-transport naman padulong naman diri sa may Barangay Vista Alegre or diin man dira nga supplier nga ginakuhaan nila sang palupok Aksyon Rex. So subong adlaw mayara sang fire drill kag instruction nga ginconduct ang DFT Bacolod dira sa may firecracker zone sa likod sa Pope John Paul II Tower Aksyon Rex bilang kabahin man sang proseso sa pagkuha sang special permit sining 52 taran ka mga firecracker vendors sa may Bacolod City. Aring tingog ni Melchor Gariada, isa sa mga miyembro sa Firecrackers Vendors Association sa Bacolod City. Nagsaka man siya subong. Ang kuites, ang una to na baligyan naman ka City Pesos, subong may ara, may utso, may pulo man. Hindi sa iyang kalabaon to kada po. Ano pag ba niya nagsaka, sir? Ang may... British, Whistle, Triangle. Plus yung mga fireworks na kuwan. Yes ang Dragon. Dito sa kanya man sa Dota, hindi man sinangad lagpo. Triangulo, sir. Pilanin, sir, ang iyang... Ang triangulo? Oo. Tag-swing sa mga Maligyan, ay direto ang kapital. Sina daw, sinta man lang. Barato, anay pa mga tag-sisinta lang ang putos. Anong rason? Tungkol siyang hindi ka lusot ang mga tingkad ng palupok. Hindi ka sila ka-assessment nila tungkol sa pandemya. Bali, mga materials, tama na, sir? Hindi pa na ginakuha, sir, ang mga materials? Sa Manila. Ote, laban ang maling US, China. Depende sa paano din ka makuha ng mga aluminum. Ito nga ginagamit. Aksyon Rex na nabatihan ng isa sa mga firecracker vendors dito sa may syudad sa Bacolod. So within the week, ginapabot nila ni mga negosyante sa palupok na makastart sa baligya. Once nga makakompleto na ang tanan nga mga requirements na isla sining ginakuha gina-secure Aksyon Rex. Balita gikan sa Bacolod City. Aksyon Dale Salazar, mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale Ulay hununtang balita ni Aksyon Art Tayupon sa special assignment sa may kang tanan sa DTI Negros padayon nga ang ginahimo nga monitoring angot sa panibag-o nga SRP sa Noche Buena Products. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Padayon karon ang monitoring paglibot sa mga personnel sa DTI Negros Occidental sa mga supermarket at grocery stores. Agod nga check karon lang mga Noche Buena products kung bala husto kag ginasunod sining mga management ang pag-ugid lang yung pagwa nila nga suggested rate of price or SRP. Sunod rin kay Rachel Lufable ang tagpamuno sa DTI Negros niya karabanan si Aksyon Rex nagasunod man mo kag ang importante lang na mahatag na nila ang kopya kag ma-inform ni sila
Kaya base sila monitoring, mayarag naman na kung kaisa nga nagalapaw sa SRP bala ang presyo. Pero kung mapabalo nila ini mga tagiya o kung management nag-adjust man nila yun kag ginapadalaan nila sa notice no ini nga mga balaligyan kung mayarag man sa pagtaas sa presyo. Ang isa din nga nagsalbahan ni Ma'am Nufabli lang nagigan nga tuig sa PG tayo malang may mga diferensya, may mga mintinado manang gani nga presyo pero hindi malikawan nga mayara gid sa pagtaas mayara man nga mga produkto nga naglubo. Yari ang iya siniparayag anot sa SRP. Mga na SRP may ara nagtubo base sa last year ng SRP, may arak na nga medyo nagtaas. No, may arak na maintain. So, sa subong, ang amon mga moisters nag-check sa mga supermarkets, sa mga grocery stores, kay may arak relatively medyo mataas sila sa SRP. No, kaya di mag-ulang nagwa ang SRP mo for these past few days, kalibot sila. So, in-inform, to disseminate, siyempre, kaya mag-ulang nagwa ang SRP nga notice, so, gina-disseminate ina sa mga supermarket. Okay. Kag ang iba, gina-instruct sila nga they roll down the price. Kag mga compliant na ni Ekrabanan ni natin nga mga big stores and groceries, nag-comply na ni sila because kabanan ni mga pag-dis. Pero sa parayan ni Ma'am Rachel Pablo, timayra niya kung may nung bakal ka, bisa na naman nga taas, kag lubos ang presyo, okay na. Pero kung why ka nung bakal, tiya mo kita, hindi ka karimedyo, kag kabakal sa Noche Buena products. Aksyon at tayo hipon ng Aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, na sa balita o sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Art tayo hupon balita gikan sa special assignments. Pwede ba lang nga maghubi na may radidad na? Pwede gid ko na mo nang pala magkatano ninyo kay kinanglan talang mag-DTX 500 capsule. Kaya ang DTX Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka former senator kag congressman sang Taguig-Patero si Alan Peter Cayetano, no? Yari siya mga kaaksyon sa palayag ni Dr. Maricar Limpin. Ito ang president ng Philippine College of Physicians at co-convener ng Healthcare Professional Alliance Against COVID-19. At siya ay member, chairperson ng steering committee at Philippine Coalition on the Prevention and Control of Non-Communicable Diseases. Dr. Maricar Limpin, Doc, magandang umaga po sa inyo, Doc. Yes, magandang umaga naman, Deo, and magandang umaga sa lahat ng ating mga nakikinig.
Yes, ma'am. Kasama natin si Sister L. Good morning, Doc. Hi, good morning, Sister L. Ayan. Oy, doktor, pag-usapan nga natin itong alam po ninyo, naku, lalo sa mga speak of mga estudyante, ha? Yung po mga kabataan, lalo yung mga nasa high school at mga college, ha? Itong issue po ng vape bill na ginagawang priority sa Senado ngayong tayo po ay narap pa rin po sa COVID-19 pandemic, Dr. Limpina. Ano nga po ba ang matindi pa talaga ang pinisalang pwedeng idulot po sa kalusugan ng vapes at yung mga tinatawag bang heated tobacco products, Doktora? Yes, Deo, no? Ang vape products natin, unlike no, yung sigarilyo, mas hindi alam ng mga tao na may mga harmful effects ito. Kasi palagi talagang sinasabi ng mga kumpanya ng vaping and tobacco industry na ito daw ay less harmful, no? Pero ipaano na din natin na talaga namang itong mga vape products nito kasama nga yung heated tobacco product ay meron din yung same chemicals na nakikita natin sa sigarilyo. Parehas, ano? Although medyo konti lang ang concentration, pero nandoon pa din. Kasama dito ang mga cancer-causing agents. So, it doesn't really matter kung anong ang concentration, di ba, Deo? Basta meron kang lalanghap na mga chemical na magkukot ng cancer, you are at risk, no, magkaroon ng cancer. So yan ang aming mga pag-aalala na nangyayari sa amin kasi itong bill na ito, imbis na parang talagang regulate, parang mas lalo pang ginagawang available, no, sa mga tao, lalo na ang mga kabataan natin. May nicotine ba ito, Doktora, itong mga vapes na ito, itong mga heated tobacco products? Yes, meron din yan nicotine, no? Kahit na doon sa mga sinasabi na supposedly non-nicotine containing, ay meron pa rin nakitang nicotine, no? Ito sa mga pag-aaral sa Amerika, sa Australia, and even sa UK, no? Major percent talaga ng mga produktong ito, kahit yung supposedly sinasabi nilang walang nicotine, may nicotine. And then worse, no? Yung sinasabi nilang kunyari ganito lang ang kunyari sabihin nilang ang concentration lang yan 5 ang nicotine, ano? Pero in reality, ang nakita sa mga pag-aaral mas mataas pa ang nicotine concentration ng mga ito. So talagang napaka laki talaga ng ine-expect nating magiging problema kapag hindi natin ni-regulate o kinontrol talaga ang paggamit ng produktong ito. Ayan, Doktora, di ba kapapasalaman po yung Syntax Reform Law of 2020 na ipinaglaban ni Senator Pia Cayetano? Hindi po ba... Yes, tama ka dyan, Leo. Hindi po ba nakasama, Doktora Limpin, yung regulasyon ng mga vape products dito sa nasabing batas na ito, Syntax Reform Law? Yes, actually doon sa Syntax Reform Law, yung batas yung napasa nitong 2020 na kung saan ang nag-champion talaga niyan sa Senado ay si Senator Pia Cayetano, no. Nandiyan na may regulation na nakalagay diyan, ano. Unang-una na ito ang magre-regulate ay yung FDA. Dahil siya naman talaga ang tamang ahensya na dapat na nagre-regulate ng mga produktong ito. Kasi ang produktong ito ay talagang dudulot ng kasamaan, ano, sa kalusugan ng isang tao. So dapat dama lang na ang FDA ang mag-regulate nito. Unfortunately, no, doon sa vape bill, ginagawa ni Senator Recto, kasi si Senator Recto ang nagpupush nito. Ang gusto nilang mag-regulate ang Department of Trade and Industry and DTI. Alam naman ho natin, sana naman hindi ma-open ng DTI, no? Pero okay. Negosyo pagka DTI, hindi health. Tsaka hindi ho nila, wala ho silang capacity para i-regulate ito. Bakit to? Maaaring may capacity sila doon sa doon sa heat
doon sa device, no? Pero pagdating doon sa mga chemical, wala na ho sila doon. So talagang FDA, no? But iano na lang po natin na even with the device, may kakayahan ho ang FDA. So if you want to have a more effective implementation and enforcement ng batas natin, siyempre pumili ka ng isang ahensya na lang ang magre-regulate para mas simple, di ba? Ito, ang ginawa DTI, ano nang mangyayari doon sa mga chemical? Parang hindi na nila, parang sinantabi na lang yung yung magiging epekto ng mga chemical na ito. And then doon din sa batas ng syntax, DEO, Yes, Doc. nire-regulate din pati yung mga ingredients. Na dito sa batas na sinusulong ngayon, walang regulation whatsoever doon sa ingredients, no? Even doon sa nicotine concentration, kung hanggang saan lang ang pwedeng minimum nicotine concentration. So parang nababaliwala lahat yung mga yung regulation na naipasa na. Dahil talagang mas hindi maganda ang mangyayari kapag napasa itong bill na pinupush ni Senator Recto, which actually Deo, meron na rin na ipasa sa House bill. Ayaw din namin yun kasi it's not the same as yung bill na sinusulong ngayon ni Senator Recto. Ayun, Sister Elle, ikaw ba yung gumagamit ng vape? Hindi lakay. Ayan, oo. Kasi yung lakay hindi din nga ako nagyuyosi vape. Tsaka sabi nila nga pala, Dr. Limpina, okay, lesser nicotine nga ang vape, pero dahil sa paggawa, marami daw chemicals na kasama rito, doktora. Deo, hindi ho siya lesser chemical. Hindi ho siya lesser nicotine. Actually, depende yan doon sa gusto mong nicotine concentration. Ganun ba yun? Meron mas medyo mataas, no? At saka depende din doon sa ginagamit mo na na binibili mo na produkto, no? So, meron tayo yung Joule, alam naman natin yan. Joule, narinig po natin. Oo. Yes, at ang itsura niyan para lang siya yung flash drive, no? So talagang very popular ito sa mga kabataan natin. At alam mo ba na ang isang pad doon sa Joule, ang nicotine concentration niyan ay equivalent na sa isang kaha ng sigarilyo. Wow. Kaya hindi mo talaga sasabihin na less ang nicotine concentration. And then yung chemical is exactly the same as what we see doon sa sigarilyo. Therefore, sa mga pag-aaral ngayon, lumalabas na marami doon na yung mga tao na gumagamit ng vape kahit sa panandalian lamang, nagkokos na ito ng iritasyon sa daanan ng paghinga. In fact, doon sa pag-aaral, nakita na nag-i-increase yung resistance doon sa daanan ng paghinga. Ibig sabihin, nahihirapan ang pagdaloy ng hangin doon sa airways natin, So, definitely, we can expect more COPD, sa patuloy na paggamit ng vape product. And then, na lang din, Deo, since pinag-uusapan natin, itong mga Joule na ito, very common talaga sa mga bata. Ngayon, nakikita natin, yung sa pinaka-latest na survey, ng Global Youth Tobacco Survey, makikita mo na 11.9% ng mga kabataan na edad 13 to 15 years old nagde-vape na sila. I-compare mo yan doon sa nagsisigarilyo yung nagbe-vape sa mga matatanda na 2.8%. So, ano ang ibig sabihin nito? Mas maraming bata ang mas na-engganyo nitong pagbe-vape nito, at yun ang ating pinaka-main concern kasi maraming kabataan ang thinking nila dahil sa naniniwala sila doon sa marketing strategy ng mga kumpanya na sinasabing less harmful. Akala nila talagang hindi sila magkakasakit. Pero yun, kabaligtaran, marami sa Amerika nga,
ilan yung mga nagkasakit at ilan yung namatay dahil doon sa paggamit ng vape, yung tinatawag na e-valley. Dok, kasi marami dito, tama yung sinabi ni Dok kanina, Lakay, na mas marami na ang nagvi-vape. Kasi nga po, marami ang nagsasabi na wala siya masyadong usok. Well, actually, parang wala din siyang usok. Tsaka mabango, di ba, Dok, yung mga liquid na ginagamit doon sa e-cigarette na ginagamit. So, yung mga kababayan natin naniniwala na yung second-hand smoker ba yung tawag doon, Dok, na parang wala daw dahil wala naman daw usok yung vape. Hindi. Vape makapal. Baka yung Juul ang walang usok o yung EQs. Yeah, actually hindi. Actually lahat malakas ang usok niya, mas makapal. Yung vape. Kaya lang, ang problema ay hindi nga nila alam na kala nila ay kasi sinasabi vapor lang daw siya. Pag sinabi natin vapor kasi yan ay yung parang pag nagpakulo ka ng tubig, di ba? Tapos makikita mo umuusok. Pero yung usok na yon, gas lang siya. Wala nang ibang chemical na kasama doon. Pero dito sa vape na cloud na ito, this is not a vapor cloud. This is an aerosol cloud. Bakit aerosol ang tawag natin? Kasi nakita sa mga pag-aaral na yung usok na galing diyan sa mga nagbe-vape ay maraming chemical na kasama, no? So, ibig sabihin, may mga solid particles yan at may mga ibang chemical na pwede nga mag-cause ng irritation sa daanan ng paghinga, pwede magkaroon tayo ng cancer, no? Cancerous pala yan. Yes, kaya nga yun nga yung sinasabi namin. Palagi lang kasing sinasabing less harmful. Wag na natin, kasi ang mga kumpanya ng sigarilyo, gusto nilang iparating ng less harmful. Hindi naman nila masasabi talaga na less harmful just because mababa ang concentration. Less ang concentration compared doon sa chemical na nakikita natin sa sigarilyo. What is important, andyan yung mga chemical at yung mga chemical na yan napapakita ngayon na madaling makairita ng daanan ng paghinga. So, we can expect already COPD. Mas mabilis nga ang pagka-develop ng COPD ng mga tao sa vape kaysa doon sa sigarilyo. Wow. Tapos ngayon, ang gusto natin, siguro hindi pa lang natin nakikita ay yung cancer. But we expect na, kasi matagal naman bago ka magkaroon talaga ng cancer, no? Sa sigarilyo, it will take you more than 20 years bago ka magkaroon ng cancer. Yan yung gusto. Hihintayin pa ba natin na makakita tayo ng cancer dahil sa pag-vape bago natin meron tayong gawin tukol dito sa mga produktong ito? Opo, ayan. Naku, Dr. Limpin, maraming salamat po sa mga paliwanag. At least siguro sa inyong paliwanag marami na ang kakabahan na ngayon maaaring tumigilan sa paggamit ng vape, Juul o kaya EQs. Kasama rin po yan, Doktora. Yes, yung IQOS. IQOS pala, IQOS. Yeah, Deo, ang pinaka-importante, no? Tama ka, maibigay natin yung impormasyon sa ating mga kababayan para wag silang gumamit ng vape. Opo. Kung gusto talaga nilang huminto ng paninigarilyo, talagang ang pinakamagandang pamamaraan ay yung simple cold turkey, no? Talagang huminto na lang sila. Hindi na nila kailangan ng ibang unti-unti alternative, no? Alternative daw sa paninigarilyo, yung vape daw. Hindi na nila kailangan to. And then, Deo, pinaka-importante sa lahat, gusto ko sanang manawagan sa mga senador. Yes, ma'am. Sa mga senador. Sana naman po, kung gagawa kayo ng isang batas, yung isang batas po na talagang makakabuti po para sa kabuuan ng mga mamamayang Pilipino. Hindi po yung ang makikinabang lang po doon sa batas po ninyo ay yung industriya. Kawawa naman po ang mga Pilipino na magkakasakit. Nandito pa lang po tayo sa pandemya. Hindi pa nga natin naaayos ng mabuti ang bayan natin, no? Ang kalusugan ng ating mamamayan dahil dito sa COVID-19. And yet, ito ho ay nagmamadali pa kayo dito sa pagpupush, no, ng vape bill nito. I hope ibasura nyo na po ang vape bill na yan. Ayan. Doktora, maraming salamat. Mabuhay po kayo. Thank you. Good morning. Thank you. Good morning. Good morning po. Mahabigan si Doktora Maricar Lim. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid DZRH sa interview with Dr. Maricar Limpin, mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, kaduan ta na yung balita, lokal direho. Bao sa Zamboanga, may duwa naman ka mayors dito. Mayor sang Akbar Basilan nga si Mayor Ali Awal Saleh di first no ang ginluthang niho sang apat ka mga suspect sakay sa motorsiklo kag si Albarca Mayor Darussalam sa gindilan lahid mga kaaksyon. Ay, pwede timprano pa daw pamulitika ko nun eh. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tayo balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, mga alkalde ginapreparana ni Governor Lacson sa ikaduang National Vaccination days, mga kaaksyon. Ti preparado naman siguro mga mayor sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Marlon Hidawi. Aksyon Mar. Amo na sa ang simple lang nga panugyan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa tarang mga alkalde sa Bogos nga probinsya sa ring natalad na naman nga 3 kadlaw nga balikado ay ning hugnat sa National Vaccination Days sa maabot nga Disyembre 15, 16 kag 17. May insay sang gobernador yaman gin na pangibulahan ang ining top local government units kon LGUs nga amo ni nagpanguna nga may ara sang pinakamadamo nga mga vaccines kon nabakunahan mga residente nila sa nakaligad nga National Vaccination Days. Umpisa sa to sa Nobyembre 29, 30, Disyembre 1 kagin na palawig pa rin. Tubtub nagligad nga Disyembre 3, special mention rin ni Governor Bong Lacson ang syudad sang Bago, Cadiz, Himamaylan kag syudad sang Sagay. Amo nang rason hambal sang gobernador kun nga nalampuwasan sang provincial government ang gin-set nga target ang Department of Health sa DOH sa Western Visayas nga 150,000 man sa datos nakapakita nga nagsupra sa 200,000 ang kanabuo sa mga nabakunahan pag konpersente sa pagkahamalan nagalabot ni sa 147%. Ari ang misay panugyan ni Governor Bong Lacson. For a very successful 3-day national vaccination. I would like to let you know that 4 LGU members of Omega are in the top 5. So congratulations. These are not necessarily in highest order. Bago, Cadiz, Himamaylan, and Sagay. Congratulations. Just for information, we hit 142% of our target. So I would suggest that you continue with the momentum and prepare again for another 3-day, which is December 15, 16, and 17. So, congratulations again. So dakong pagsalig ni Governor Lacson nga ining record akong momento mapabilin ni siya iman sa Bogos nga Western Visayas ang Negros Occidental amo man ang nagapanguna sa may pinakadabo na hatag nga contribution sa sining 3 kaadlaw nga National Vaccination Days. Samtang buwas kaadlaw ginalauman Aksyon Res nga iga-anunsyo na kung pila ang additional bonus nga mabaton sa mga provincial government employees sa may Kapitolyo Provincial. Kamanti ang report ka na baton ta mayara na sang kantidad nga talana pagkabaturon ang kada empleyado pero magi pa ni sa sesyon sa sanggo ni ang padalawigan buwas ka adlaw Martes di buwas ma-announce na kung pila additional bonus kag base ang matabo sini kay konbasihan pa ang palayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II hindi magnubo
no sa nakaligad nga nabaton nga additional bonus 40,000 pesos. So posible mag 45, posible mag 50, 55 o kung basi pala maglabot man 60,000 ka pesos. Ang kaaksyon yung kitan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Henovoya. Mga kaaksyon, yan ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa pagkulot, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Marlon Hinoviya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. May tisi anay kulang balang nimo sining alawas ang vitamin C. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo. Kaaksyon naton sa mga kakilala ni Mamang Tresing Peregrino Cantong. Thank you gid sa inyo sining pagigupod sa kalisod nga niangkon sang pamilya. Salamat gid no kay Father Vic Siba. Thank you gid Pads. Salamat gid ga monitor si Father Vic Siba. Thank you gid Father Vic Siba. Salamat gid no. Mano na lang ako kung wala ka Pads man. Pwede ba? Sige Pads, thank you gid madamo gid nga salamat sa inyo tanan-tanan. Of course sa pamilya sang Aksyon Radyo Bacolod sa pagpamuno ni Aksyon Nona Magbanwa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid ang mga kaaksyon na sanbayan ay sa dugang pang mga balita. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ayos. Sige, daligid lang ha kay Melanie Calbas. May lang pamati inday Melanie Calbas, no? Gamonitor kay Paul Spat. May lang pamati Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kag pa-shoot out man sa pamilya Bison sa may Calatrava. Kag Olpenda family sa may Canturay si Palay. Nagapamatigid sila subunga. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Dino Alik, salamat gid.
Ana Sinoro, John Recicio, Evelyn Tumakin Brosi, watching live from Barangay Tua. Si Palay City, salamat gid Elvin or Iblin, no? Thank you gid for timaning pagsuli-suli mo, Iblin ba? Thank you gid. Jennifer Calago, salamat gid Jennifer. Bugs Asa from Barangay Takuling, salamat gid Bugs Asa. Merly Gonzaga, thank you gid. Melvin Finiafil, Cherlins Arnaiz, salamat gid Cherlins Arnaiz. Arnel Similia, taga Kabangkalan City, salamat gid. Kagawad Imbong Jocampo, Mr. Milili Uligo, kag kay Alex Montesa, ga-monitor man sa sining mga inoras, no? Mr. Milili Uligo dira sa Bani Cafe sa Tangob. Kamusta lang kape, sir? Okay lang. Kay Kurt Nathaniel de la Torre, may lang pagpamate dira sa Senda Pangulayan, Central Mao, no? Jacqueline Marino, salamat gid from Manila, Balot Tondo. Okay, si Jacqueline Marino, no? Martina Liling, Ana Sinoro, Mario Garay, salamat gid. Tomas Brunyola, tamya lang kay nang Nining Layos kag pamilya gapamati sa Aksyon BBB. Salamat gid Tomas Brunyola. Erwin Gonzalez, salamat gid, no? At Yakim Eriman, salamat man, no? And sa kay Rochelle Folinso Susana, ga-monitor sa Pandanon DSB, tamyaw lang pamilya Susana sa Barangay Malingin, Bago City. Paring Alan Navales, may lang pagpamate, sir. Paring Alan Navales. Thank you, gid. Sige, dali lang mga kaksyon na standby. Manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo,
kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment.
to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetuhon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tugtugod sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, tirador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gila pangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang dawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagakatabo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga tagwaragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga waragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat.
Bulig sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita dre sa atong sining pangalaga, dali lang kay may winner kita dre sang sa pamaskwa sang ERB mga kaaksyon. Dali gid lang ha, standby. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ingagdawon tani anay ho kung makahibalo siya ti siyang winner. 500 pesos mga kaaksyon ang aton sining nakataya nga para sa aton sining winner, no? Tinguan tani ho, daligid lang ha. From Barangay Hagimit, La Carlota, no? Hello, mayong hapon. Mayong hapon. Mayong hapon, sad ni mo diha, sino ni? Victoria Gallego. Si Victoria Gallego. Pila edad mo, Vic? 46. 46 taga din ka gani sa Gimit, La Carlota, no? Okay. Okay, sige. Ang amon sining nga extra ano gani, una sa balita, una sa aksyon. Ikaw, Bi? Una sa balita, una sa aksyon. So, Bacolod Aksyon Radio. Wow, listener tagid ni. Pamati, gid ni siya sa aton sa programa. Hatagan ta lang ka 500 pesos. Congratulations, Iha Victoria Gallego. Ulaton mo lang dang text, ha? Ulaton mo lang dang text ang pera padala sa imo nga pwede mo na maklaim parang siguradong sigurado. Ah, thank you, Gid. Oh, salamat, Gid, Victoria Gallego. Congratulations. Sige. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sabat tayo na. Muna iya kung listener mo. Congratulations, Madam Victoria Gallego sang Barangay Hagimit, La Carlota, City, Negros Occidental. Ikaw ang ato sining winner sang ato sining sa pamaskwa sang ERB mga kaaksyon. Kantuan tanang balita ni aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Nokpo, wala sang problema kung dulaon kunong podero sang mga LGUs nga magpili sang hepe bla kung sinong hepe nila sini, no? Kag mga babae nga nagabaligya sang illegal nga droga ginamonitor bo kadamo na daw hindi mo maintindihan nga sitwasyon ini, no? Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Nokpo. Aksyon, Brian. Aksyon, direct sa isang problema sa Negros Occidental Police Provincial Office kung matigayon din man ang pag-amienda sa PNP law nga luyag diri ni Senador Bato de la Rosa ansang poder ang mga LGUs, mayor man o kondominador sa pagpili sang ila mangin hepe o kondirektor sa ila na sakupan. So, diri sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco, diri sa probinsya sang Negros Occidental, pili man o kunwaay ang pulisya nagatrabaho sa ila sining mando. Kag kung maamyendahan gid man at magasunod gid lamang sila kung ano ang isugo sa ila mataas nga opisyal sa Philippine National Police. Aminado si Donasco na kung matigayon din man nga maamyendahan ini, may aragid sang posibilidad nga magalaylo man ang suporta sang LGU sa TNT. For example, amo ang paghatag sang pila ka mga logistics nila, mga kagay sang patrol cars,
kung isa nag-donate ang lokalidad sang isang lute agad patindugan sa mga police stations. Ang ibang diri nga mga LGUs nag-donate pa sang mga armas luthang kag iban pa nga ginagamit sang PNP nga sa hindi ma-provide gilayon sang PNP itself kay may ara pa sang kabudlayan. Pero sulod kay Dunasco kung ini ang matigayon gid man at iwais lamay imo kundi magtrabaho para sa publiko. Bakit nga ito gusto ipatupad na batas? So tayo naman sa PNP, whatever happens is sumusunod lang naman tayo. And speaking to our provincial director is whatever happens to that, no, if it will be put into law and ipatupad is susunod lang tayo at susunod. Kasi nga ang ating ang porsyon sa palayag ni Dunasco so far there is a Negros Occidental sa panahon sa ni Dunasco kag ni Police Colonel Roby Palge daway pagid man sila nakabati nga mayara sang mayor o kung ang gobernador abi nga nagnapuguso sa paghandol sang ila sila nga HPO kon director. Samtang ang karon sa Negros ginatutukan gid sa buong Mayo ang mga kababainhan naman nga mga drogista kay sa sini nga mga semana madamo sa mga babayi ang nagkaladakpan nga amo ang kuana subong nagabaligya sa illegal nga droga. So mas ginatutukan pagid subong ang pag-monitor sa ilap kay sining panahon sang Pasko your third season ang monitor sa Negros Occidental Police mas ginpabaskog pagid sa tanan nga mga exit kag entrance point diri sa probinsya sang Negros Occidental. Pakaronan tay Balita dito sa Moises Padilla ining mag-abyan nga pinanglabo sang hubog kag update karon sang isa ka motorsiklo nga sumuhot sa ibalom sang kanter dito naman niya sa syudad sang San Carlos. Mga balita gikan sa Nukpo, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sang Pinasa kwan kita o nulupod kita sa serbisyo kag balita sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Nagpakigbuylog man kita sa kalisod nga niangkon ni sang pamilya ni former EB Magalon na mayor kag board member sang 3rd District David Lacson no sa iya sining pagtaliwan mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO suspect nga naglutang sa tricycle driver sa Barangay Estefania sa tong Sabado sang aga nakilala na sang kapulisan madugay nga dinumtanay motibo sang insidente. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Eric. How are you? Ate, why nagid time guro ni? Amo gani na, pero may time ka pa nga magkalit dugay-dugay, no? Magkalit sa? Pagkuha. Okay na gani. So, ikaw na nang guro kakuha o nakuha mo na guro? Natulon na. Okay, good. Ang importante, at least siya naululihi ka, intact pa, no? Ba, ka na. Intact ang tinai. Sige, kay ang chimpo mo daw. Oo. Ito lang alag na chimpo mo. Ginainat lang oh. Gani. Aksyon Rex, preparada karon na ginaguro kompleto na ni Police Major Richie Guhi, ang hepe sang Station Number 4 ang affidavit sang mga testigo kag affidavit sang asawa sa biktima to lang tricycle driver the same time PW agin lutang ini sa to Sabado sang aga nga nagresulta sa kamatayon dara sa may area sang Sophia Gonzaga Road, Villa Alexandria 1, Barangay Estefania, sining syudad sa Bacolod nga nagresulta ini sa pagkapatay ni Raymond Tordillos, 44 anyos, may asawa sang Poroca, Bagong Silang, Barangay Estefania. Aksyon Rex. Na ang suspect din identify na sa pulis naton pagi sa kooperasyon sang asawa. Sinig ang asawa, sinig sa suspect tanod mo na sa may Barangay Estefania. Ang suspect amo ini si Renan Sosya, 36 anyos, may asawa, kaga temporaryo nga nagapuyo dira sa may Porok Fortune B, Barangay Estefania.
pero actually ito man dok ni siya sang Magalion or Moises Padilla Aksyon Rex. Naging gamit siya paglutang kay Raymond Tordillos amo ni ang 9mm pistol base sa na-recover nga 3 ka basiyo sang armas sa lutang. Ti ang ganinan sini may maduga na sila gali nga daw wala pag-insindihan ay kag sa Sabado sang aga prayo sini paglutang sa kay Tordillos alas 6 gali may pagbaisay pa nga natapos tunga sini suspect ang biktima kapag abot alas 9 sa Sabado sang aga same date man dito nakagintiro sang 9mm ni siya si Tordillos nga nagresulta gid sa iya sini kamatayon. Yari si Police Major Richie Gui ang hepe sa Police Station number 4. Personal grad kay ginaway dahil sila sa pistuhan sa kilid sa pavement kabaligyan na ang suspect na tutak sa kinakarwalang tricycle man. Hindi na 16 ka draman na sila sa parking parada sa Potero. So kayo sa incident yun ang nagligan to sa Sabado ang dinaisay na sila sa mga alas 6 lang sa aga mga pasado. Binagtay sila. So, mga alas 9 dito na binagtay na ang suspect ang biktima pag nakadalagan mga unit kita mo tao dahil sa pulkitan dahil hindi armas. So, ginabit ang suspect ba kaya nakatulig ang mga tao na ginapangayuan na dulit. Ano po sir nga armas yung gamit gani sir? 9mm na-recover pa sa crime scene ng mga empty cartridge 9mm. So anyway sir, makafile naman ka mo kaso, nakati-identify naman no? Yes, so gina-prepare naman ang mga pidabit ka witness ka mga pidabit ang asawa sa biktima. So kung mapasaka tayo sir ng kaso, mapasaka tayo sir? Dependent ang element ng crime, kaya may gap abi mo, even doon na may confrontation sila, but then may gap ang time, from 6 sila nagpupuntasyohan na, hindi mga 9 na ito natabo, so maybe pasakasan ni murder. Aksyon si Police Major Richie Gui ang hepe sang Police Station number 4. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa, nag-report. Mga kaksyon sa diin ka man nga parte sang Pinas, laputon ka sang amon balita kang serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga kaaksyon ta life extension na vitamin D3 nagasuporta sa mga katulad. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka-aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Gikan sa aton sini nga mga out-of-town reporters sa syudad sang Sagay, gabalita ni Aksyon Roger Gotib, 3 ka persona na talana nga pasakan sang kaso, subong adlaw bangod sang iligal nga pabulang. Yaring detalye sini sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rex na talana nga pagkapasakad sa 3 talan ka mga persona matapos sila ang nadakpan sa iligal nga pabulang sa operasyon yung ipatigayon sa mga katapos sa kapulisan sa siyudad San Sagay alas 2:20 sa hapon kahapon sa bahin sa Purok Gibo, Village sa Barangay Himugan Baybay, siyudad San Sagay. Ang ipangdakop ang Mosandre Rogelio Estibar Imundes, 51 anyos, may asawa. Si Ignedyo Magbanwa Igiso, 38 anyos, may asawa. Kag Yunito Diaz Isina, 35 anyos. Inisyaya ang si Yunito Diaz, ang residente sa Bantayan, Cebu. Samtang ang naman nga una na mensionar, residente Mandira sa may Barangay Himugaan Baybay. Ang report nga tigil patinayon ini nga operasyon bangod sa parangat man nga reklamo sa pila ka mga pumuluyo sa lugar ngay ara nga pagpatigayon sa bulang sa sining lugar sa pagabot dito sa kapulisan ang mga tao nagpalalagyo pero nabili naman ining 3 na sa diin na tikan gid nga barakpan
lakip na ang recovery nga duha ka mga pirason nga mga fighting cock kag ang bit money nga naglambot sa 220 pesos in different denomination na recover man ang duha ka mga bulang nga naangot pa sa duha ka mga pirason nga mong nabilin dito sa ginapabulangan nga lugar. Gitinado karon ning tatlo sa Sagay City PNP ang ikutar na ma-inquest sa kini na report gikan din sa norte bay sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente siyudad sang Sagay. Sa aton kini mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labutong ka sa amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Sagay sa kay Aksyon Nelson Patiño sa unang distrito sang probinsya. Retiradong prinsipal sa Banwa sang Calatrava arestado sa pagbayular sang PD 449. Yaring detalye sining balita. Upod na sa kay Aksyon Nelson Patiño. Aksyon Nelson. Daligid lang, no? Arestado ang 7 tanan ka mga sospisado lakip na retirado nga high school principal Action Rapes sa pagbayular sa PD 446 o kon illegal gambling pagpabulang sa barangay Minapasok, Banwa sang Calatrava. Ang mga sospisado ang ginkilala nga Sanday Demetrio Torres, 80 anyos, Benjamin Parsumala, 70 anyos, Chris Kit, 67 anyos, Hermogenes Magtanom, 64 anyos, Ladislao Sipalay, 62 anyos, Renante Cornel, 44 anyos, kag Jimmy Delfan, 36 anyos. Lunsay mga pumuluyo sa nasambit nga banwa. Ang raid sa Bulangaw ang ginpatigayo ni Captain Glenn Portugues, Deputy sang Calatrava, isang Domingo nga adlaw. Nakuha sa mga suspitsado ang 5 kapatay nga manok, buang kagkapin sa 340 pesos. Samtang sa ibang nga balita, 2 naman kabiktima sang vehicular accident ang gindala sa Calatrava Municipal Hospital sa Domingo nga adlaw. Nakilala ang mga biktima nga Kanday Basilio Dugaduga, 54 anyos, Kagabiner Kalunsag, 35 anyos, Lunsay Pumuluyon sa Banwa sang Calatrava. Lunsay luwas naman sa katalagman ng 2 sa mga biktima nga na-confine karon sa Calatrava Municipal Hospital. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, naga-aksyon Nelson Patiño. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Aksyon Nelson Patiño. Matapos ang balita, kadtuan tanay si Aksyon na Arlo Tikar, tawong nagatabok sa dalan, patay sa Banwa sang Manapla. Matapos na bungguan ho. Ay, kasubo man nga balita man. Yaring countdown sa report ni Aksyon Arlo Tikar. Aksyon Arlo. Arestado ang 7 tanan ka mga sospisado lakip na retirado. Dali lang, no? Kay why ni sa kwan? Oh, dali lang Aksyon Arlo, standby, no? Dali lang ari siya Aksyon Arlo. Oh, daway mo ni sa kwan man. Okay. Sa katao ang nagatabok ini sa dalan sa may National Highway sa Banwa sang Manapla Negros Occidental. Ang aksidente ini nga nabungguan nagresulta ini sa kamatayon sang nasambit nga biktima. Suno sa report nga ato sini nakuha direkta diri sa Manapla Philippine National Police ang biktima nagatabok ini sa dalan mga alas 7 media sang aga kahapon nga daw ini siya nabunggo sa isang nga Kawasaki 175cc nga kung sa din ang biktima nagatabok ini sa National Highway dira sa may Ordas sa Barangay Pontanisa, Banwa sang Manapla. Ang biktima ginkilala nga mo si Eduardo Agutero E. Torres, 68 anyos, isa kabalo kag pumulyo sa nasambit nga lugar. Din ang nasambit nga biktima Aksyon Rex ang ginbawi ang dinini sa inyo sinihulam nga kabuhi. Isa kabulungan
diri sa may Banwa sang Manapla, ilabi na dira sa may Dr. Ramon Gustilo Hospital. Ang nasambit nga biktima ang nakaangkon ini sang mga kapilasan sa nagkalilaing na bahin sa Sininglawa. Resulta sa pagkabunggo sa isa ka motor nga ginamaniho naman ni Emilio Lamayin si Jacintos, 42 anyos sa edad, isa ka kasado kag pumpio sa Hacienda Ginulayan, Banwa o kung Barangay Tortosa, Banwa sang Manapla. Sunod sa report sa Traffic Division sa Manapla National Police na biktima nagatabok sa ginbungguan ini isang nasambit nga motor nga nagausoy naman sa direksyon nga north to south. Kung sa din ang driver sang motor na nakaangkon na din action wreck sa mga kapilis sa karon na confined man sa nga Bulig. Sunod pa sa report nga ito sinaraton nga ang biktima ang idus-dos gid sa nasambit nga motor resulta sa sini nga kamatayon. Report sekretary sa Banwa sang Manapla sa may Manapla Philippine National Police. Aksyon Arlotica reporting mga ka-aksyon diin kaban nga bahin sa Pinas laboton kita sa serbisyo. Sama-sama tayo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Arloticar. Makabulig sa constipation ang gina-problema ninyo. Balokang constipation ni Samado. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist sa pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan.
Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog Kagandurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kaintangan, responsable at pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Siya Race Bongar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Aksyon si manager suportado gid katama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Henry Espolgar. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakahintangan responsable na pagbalik Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Kami nagpasalamat sa inyo. Kag ti may 19 diyas lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 26 diyas na lang antes pa man ang New Year's Day. Salamat gid sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Standby na sa This Is My Life.
Igasunod sa dili lamang madugay upod kay Aksyon, Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini Aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong, mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon, balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sa Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.